Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Ginsaradan anay ang San Isidro Labrador Parish sa Binalbagan matapos ang pagpamuka sa mga ribulto sang Santos. Ang suspect ang nag-ako man nga may brutal nga krimen nga nahimo sa Metro Manila. May report si Romeo Subal. Magluwas sa pagpangbuka sa mga ribulto sa mga santo sa sulod ng San Labrador Parish Church sa Banwa sa Binalbagan sa Miyerkules ang aga, ginkasuhan man sadto ang 39 anyos nga suspect nga ginaliga sa iya pamilya may nervous breakdown. Sa pag-interview sa suspect sa detention cell sa Binalbagan PNP, iya ginsiling nga nagpangatubang na siya sadto sang kaso nga frustrated murder. Abiso, sensitibo ang masunod nga mga impormasyon. Sunod sa suspect, ginlukat niya ang mga mata sang isa ka bata sang ara pa siya sa Metro Manila. Nag-transform kuno abi ang bata sa isa ka sapat. Tanggalan mo daw ng mata. Ha? Hindi ko mata yan? Mata? Akin ko ang mata. Tinapatay, sir? Tinapatay? Hindi ko nakuha ang mata. Aw. Uy. Tadgong, sus. Kaya nga, sir, nang paglantaw mo, ginaposes ang bata sang laing demonyo or laing espiritu? Sinira na yung imahe ng batang ginawa nilang ibang anyo, ang bata ginawa nilang ayok. Pero bangod hindi masiguro kunyara sa eksaktong paminsaro ng suspect, ginpakamaayos ang Binalbagan PNP nga usisaon anay ang ining mga impormasyon. Sunod sa kay Lieutenant Pedro Portunes, Deputy Chief sa Binalbagan PNP, wala sang ginapangatubang nga iban nga kaso ang suspect sa Banwa sa Binalbagan. Pero ila pa nga usisaon ang impormasyon nga may kaso siya sa Manila kay nagalanog man ang ini nga sugilanon sa ilang lugar. Wala siya dito kaso sa Binalbagan. Ito pa lang. Ito pa lang yung una niya na kaso. Pero sabi-sabi lang ng mga tao na nakulong siya sa Munti na mayroon siyang kaso na allegedly murder. For verification pa ang kaso niya na allegedly na nakulong siya. Samtang, bangod sa pagkabuka sa crucifix kag iban pa nga mga santos nga nagkalaot-dan sang ulo, ginsiling ni Father Leopoldo Kahilig nga temporaryo anay nga magasira ang simbahan. I-close gini. Pila, ano kalawig, Father Ayhan? Huwag pa naman balaan kayo, depende po na sa surveillance ang mga Diocese. hierarchy of the church. So, temporarily, i-close anay Yes. sa San Isidro Labrador. Minsan, kami doon lang schedule nga patay mo. Hindi, temporarily i-close gini siya. Kahapon, sanggin arangkas ang suspect ang iyang tricycle pasulod sa simbahan. Ginpang taklas niya ang mga ribulto sa mga santos kag ginpang wahig. Pasakaan siya sang kaso nga malicious mischief kag alarm and scandal. Ginasiling sang suspect nga ginsugo siya sang iya nga Diyos nga himuon ang pagbuka sa mga santos. Gilingon naman nga nagpangayo sang pasaylo ang Muslim community sang Binalbagan sa simbahan Katoliko sa ginhimo sang amo nga persona nga isa ka balik Islam.